Ano bala ang mahatag ko sa Ginoo tungod sang tanan niya nga kaayo sa akon? Magadala ako sing halad nga ilimnon sa Ginoo sa pagpasalamat sa iya sang pagluwas niya sa akon. Ang santos nga kalis nga aton ginabendisyonan, isa ka pagpakigambit sa dugo ni Kristo. Ikaw ano kasakit para sa Ginoo, kung ang isa sa iya mga tao mapatay. Ginaalagad ko ikaw, subong sang ginhimo sang akon iloy, ginhilway mo ako. Ang santos nga kalis nga aton ginabendisyonan, isa ka pagpakigambit sa dugo ni Kristo. Magadulot ako sa imo sang halad sang pagpasalamat, kag magapangamuyo ako sa imo sa pagtilipon sang tanan mo nga mga tawo sa sulod sang imo templo sa